4 anyos nga Pinoy, lakip sa duwa ka panibag-o na naman nga kaso sang COVID-19 sa UAE. Duha ka babae nga senior citizen patay matapos gin-ambush. Sa Balita International, mga napatay sa China bangod sa COVID-19 nagdangat na sa masobra 2,000. Sa patag sa ginampang volunteer training sa Tokyo 2020 Olympics, ginkanselar bangod sa COVID-19. Sa Balita Entertainment, gin-aligar anti-Duterte film gin-kakasalistahan sa 2020 Sinag Maynila Film Festival. Alas 7 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang detalye sa mga balita lokal matapos gid lamang sini. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita. Lasais 10 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Evening Edition. Kagkaroon sa lukutan sa detalye sa mga balita lokal. Nagaungot pa ang kutsilyo sa tuong abot kon sang isa ka lalaki sang ini ang makitaan nga may madamo nga pila sa lawas. Kagapatay matapos bunon sa Ilagan Extension Barangay 6 Suran sa San Carlos. Negros Occidental kaina sang udto. Sa investigasyon ni Police Staff Sergeant Mark Anthony Pasilan sang San Carlos PNP, ginkilala ang biktima nga sa Wendell Tormes Giganto alias Inglo. May legal nga edad, kag residente sa nga Dos Hermanos, Barangay 3, Sunad man sa San Carlos. Ang suspisado ginkilala lamang kay alias Dagul. Inabestigahan pa sa kapulisan ang motibo sa insidente.
Arestado naman ang manghod samtang nakapalagyo naman ang magulang sa buy-bust operations sa Police Station No. 2 sa Purok Matiayon, Barangay Jes, Siyudad sang Bacolod, gabi sang Pebrero 21. Nadakpan sang mga kapulisan ng subject nga si Jimmy Boy Cordova, 27 anyos, samtang ang nakapalagyo naman amo si Mario Cordova, 31 ang edad. Sunod kay Police Station No. 2 Commander Police Major Sherlock Gabana, sadtugin pa idalom na sa buy-bust operations si Cordova apang ining nakapalagyo. Na-recover sa buy-bust operation ang duha kadalag ko kag 5 kapalabang sa siyas ang ginasuspetson Cebu, tanan ginabulubanta na kabalor 88,000 ka pesos, drug paraphernalia, marked money, isa ka sulpa kag 3 kawala naglupok nga bala. Pagpayag ni Gabana apisar nga nakapalagi ang utod ni Cordova, inisigi hapon ang pasakaan sang kaso matapos makuhaan sang iligal nga droga. Nakagwa sa prisuhan sa Manapla PNP ang driver sang Mitsubishi Mirage nga salakyan na involbado sa aksidente nga nagluntad kahapon sang kaagahon sa kilometrahe 39, Barangay Tortosa, Banwa sang Manapla. Kini nga aksidente ang nagresulta sa pagkapatay sang 4 ka mga persona. Sunod kay Manapla PNP Chief of Police Captain J. Nick Bermudez, nagtapos na ang 18 oras nga reglementary period. Rason kung nga ginhiluway na sa selda si Froilan Samiliano, 38 anyos sang Barangay 1, Banwa sang Isabela. Duga pa ni Bermudez, nag-arigluhan na naman ang driver kag ang pamilya sang minor de edad nga biktima nga nabungguan kag napatay. Wala naman ginpalayag ni Bermudez kung na ano ang bulig nga ihatag sang suspisado sa pamilya sang biktima nga minor de edad. Duga pa ni Bermudez, nagpromesa ang driver nga siya na ang bahala nga mag-istorya sa pamilya sang 3 ka mga persona nga nagkalamatay nga sakay sang salakyan. Apang sa karon ginhold sang kapulisan ang lisensya ni Samiliano kag impound bond ang salakyan siri. Sa iban pa nga balita lokal, ginahulat karon sang Victorias City PNP ang permiso gikan sa tagdumalahan sang Victorias Sugar Refinery agud panugutan sila nga makapatigan sang investigasyon sa bodega sa mga kalamay kung sa diin nagluntad ang aksidente kahapon sang hapon nga gintunahan sang kamatayon sa isa ka kargador kag pagkapila sang duha ka iban pa. Sunod kay Victorias City PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, kay nagilamang sang aga sang nagpablatter sa kapulisan ang pamilya sang imbolbado sa aksidente. Rason kon nga sinipaman lang sang aga ng umpisahan ng investigasyon. Una nga ginkuhaan sang panaysayo ng pamilya sa napatay nga si Eric Sigurida, 41 anyos kag residente sang Hacienda Pusod, Barangay 20, Siyudad sang Victorias. Dugang pa ni Corpus, bangod nga private company ang nagadumala sa Victorias Sugar Refinery, kag isa man ka pribado nga lugar ang ginluntaran sang aksidente, kinahanglan sang permiso gikan sa management sa mga kompanya para makasulod ang mga investigador. Pagpaatag ni Corpus, mayara man nga mga lugar sa amo nga compound nga bukas sa publiko, apang sa gihapong kinahanglan nun sang nagakaigo ang pagpakig-angot sa mga kapulisan. Naibaluan man nga ginabulong pa sa Corazon Luxin Montelibano Memorial Regional Hospital ang duha ka kaupdanan ni Sigurida nga amo sanday Ian Malana, 43 anyos, kag Roland Romalis, 40 anyos, matapos makaangkon sang kapilasan sa ila mga lawas. So hinihintay ko pa yung update ng investigador natin kung ano talaga yung real story. Kasi wala naman kami masyado nakuha doon sa pamilya, basta nagpaparecord lang na ganito yung na-aksidente yung ano nila, yung family nila. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Ginarado sa isa ka truck sang tubo ang 3 ka puloy-an sa Cruising Cadiz, Barangay Nagasyudad sang Cadiz kahapon sang hapon. Ang driver sang truck amo si John Paul Pilapil, 27 anyos, kag residente sa Barangay Carabalan sa syudad sang Himabaylan. Gikan sa syudad sa Escalante, si Pilapil padulong sa may syudad sa Bacolod. Kag sa pag-abot sa intersection sang Cruising Cadiz, ginaligar nga dadulaan sang brake ang ginamaniho siri. Ginabungguan sang truck ang billboard steel frame kag 3 ka mga puloy-an nga nahamtang sa kilid sandalan kag napanagiyahan nanday Eleanor Real, Welvi Hainge kag Shirley Ofianga. Nakaangkon lamang sang menor nga kapilasan si Pilapil, samtang swerte kag wala sang may nagatener sa bahin sang puloy-an nga ginarado sang truck. Sa karon preso sa prisuhan sang Cadiz PNP si Pilapil para sa nagakaigo nga disposisyon.
Sa iban pa nga balita lokal, nagalaw naman si Bacolod City Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Gles Gonzalez Palen nga yara na sa 85% ang kahandaan sang tanan nga mga barangay sa syudad sang Bacolod kun implementasyon sang no segregation no collection policy ang paghahambalan. Suno kay Palen, hindi na kinanglanon pa ang anuman nga commitment sang tagsa ka mga opisyales sa barangay bangod base sa Republic Act 9003 ukon Ecological Solid Waste Management Act, obligasyon sang ilahanay ang pagpatuman sang among nga kasuguan. Dugang panipalen base sa resulta sang ilang meeting nga ginpatigayan sa liga, inisyatibo na sang tagsa ka mga barangay ang pagpakig-angot sa pamunuan sang IPM construction agod sa pagdiyon sang nagakaigo nga schedule sang koleksyon sa ila tagsa ka mga lugar. Sa naibaluan nga base sa plano sang syudad nga ang no segregation no collection policy ang natalana nga ipatuman umpisa sa Marso 1 masunod nga bulan. Ginpanginwala ni Hinabaan Municipal Mayor Ernesto Estrao ang report nga nagsaylo siya sa political party nga Lava Negros gikan sa United Negros Alliance o kon Yonnega. Suno kay Estrao, wala sa rason nga magsaylo siya sa grupo bangod ulihinan niya ini nga termino. Dugang pa sa alkalde, wala sa kundiin nga political party nagadepende ang luyag kag tuyo sini nga makaserbisyo sa pumuluyo kapag himo sang nagakaigo nga proyekto para sa banwa. Dako man ang papasalamat ni Estrao kay anay Gobernador Alfredo Marañon Jr. kag karon Vice Gobernador Jeffrey Ferrer sa tanan nga bulig nga ginhatag sa mga ini sa iya. Ahayag pa ni Estrao, ginakilala kag dapat ginarespeto sa karon amo si Governor Eugenio Jose Lacson kundiin nagapati siya nga ginapadayon man ang mga proyekto sa nagligad nga administrasyon. Sa katapusan nga balita lokal, kapin 2.8 milyones pesos nga pondo ang ginpain sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Victorias para mapatukod ang pinakauna nga Victorias PNP substation sa bugos nga probinsya. Sunod kay Victorias City Mayor Francis Frederick Palanca, ang ginpatukod nga building ang balor 1.8 milyones pesos, samtang ang kudal ang balor 1 milyon ka pesos. Dugang pa kinanglan sang mataas nga kudal bangod plano nga himuon man ang likod sang estasyon bilang stockyard sang impounded nga mga salakyan kag motorsiklo. Plano man ni Palangka nga mas i-develop pa ang amo nga substation pagi sa pagtukod sang barracks para sa mga kapulisan nga sa amo nga estasyon iga-assign agod hindi na mabudlayan para sa ila magbiyahe pa. Plano man sa alkalde nga magdugang pa sa isa ka PNP substation sa amuman nga syudad. Las 6:19 Aksyon Radio Philippines Standard Time ang detalye sang balita pungsod nun sa pagpanumbalik sa Aksyon Balita Evening Edition. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na Pabalik sa Aksyon, Balita, evening edition, alas 6:22 sa Aksyon, Radio Philippines Standard Time. Sa detalye sa balita pungsod noon, gin-anunsyo sa Ministry of Health and Prevention sa United Arab Emirates nga may duha ka bag-o nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa ilang pungsod. Sa ginpagwa nga statement, ginkumpirmar sa duha ka bag-o nga kaso ang isa ka 34 anyos nga Pilipino kag 39 anyos nga Bangladeshi. Suro sa Mohap nga grupo. May close contact ang duha sa isa ka Chinese national na apektado sang virus. Sa karon estable naman ang kondisyon sang duha ka pasyente. Parayon man ang pagpakig-angot sang Mohap sa mga otoridad. Sa pungsod kag padayon nga ginasunod ang pagpatuman sang epidemiological monitoring mechanism. Liwat nagpahanumdom ang Mohap sa publiko sa UAE nga i-adopt ang productive health behaviors kaangay sa paghugas ang kamot kag pagtabon sa baba kung mag-ubo kag malikawan o kung agod malikawan ang paglaptas ang virus. Ginpahayag naman sang Department of Health nga padayon pa sa gihapon ginatutukan ang mga Pilipino nga ginpapuli gikan sa Wuhan, China. Ini apisar na kumpleto sang masobra 30 ka Pilipino ang 14 dias nga quarantine period sa Athletes Village sa New Clark City sa Capas, Tarlac. Sa isa ka interview ginpalayag ni Health Assistant Secretary Maria Rosario Vergere nga magapatigan sa gihapon sang follow-up bag-o sila makapauli sa ilang nga pamilya. Hatagan man ang kada isa sang numero sang ahensya para gilayon magkatawag kung may sintomas sila sang coronavirus disease o kung COVID-19. Lakip sa makapauli ang 19 ka staff members nga nagbulig sa pagpaidalom sa quarantine sang mga Pilipino. Ginsumater na sang National Bureau of Investigation o NBI ang babasaka sang reklamo nga murder kag frustrated murder batok kay Philippine Charity Sweepstakes Office Board Member Sandra Cam angot sa pagpatay sa isa ka Vice Mayor sa tong kung nagliga nga tuig. Si Cam ang ginulamid sa pagkamatay ni Batuan Masbate Vice Mayor Charlie Yuson III nga ginbalabagan sa Sampaloc, Manila sa tong Oktubre 9 tuig 2019. Magluwas kay Cam kalikipan sa ginreklamo sang NBI Death Investigation Division sa Fiskalya. Ang bata niya nga si Marco Cam, Sanday Nelson Cambaya, Jonel Gomez, Bradford Soles, Juanito de Luna, kag Rigor de la Cruz. Sanday Gomez, Soles de Luna, kag de la Cruz ang naarestar sa isa ka adlaw matapos ang ambush sa record sang kaso. Sa tong Oktubre 2019, si Yuson kaupod na day Walfredo Pinida kag Alberto Alforte ang nagapamahaw sang sila ang ginambush. Suro sa asawa ni Yuson nga si Lalaine. Ginhambal sa iya sang iya bana nga si Sandra Cam lamang ang pwede maghimo sang krimen. Nabalawan ang bata ni Yuson nga si Charmags ang nagdaog bilang alkalde batok sa bata ni Sandra nga si Marco. Sa katapusan nga balita national, patay naman ang duha ka senior citizen matapos gin-ambush sa syudad sang Quezon. Sa report sang kapulisan, ginkilala ni Batasan Police Station Commander Lieutenant Colonel Romulus Gadauni ang mga biktima nga sanday Emilia Rumor, 93 anyos kag Brenda Rumor, 62 anyos. Ginpaulanan sang luthang ang duha samtang sakay sa puti nga Montero Sport nga salakyan sa tubang sang Ilapuluyan sa Barangay Holy Spirit, 8:58 sang gabi kagabi. Sa karon hindi pa makilala ang sospetsado nga responsable sa krimen kag kung ano ang motibo sa likod sini. Na-recover sang kapulisan ang 7 ka basiyo sang kalibre 45 nga armas luthang. Alas 6:26 Aksyon, Radio Philippines Standard Time. Balita sa luwas ng Pilipinas sa patag sa ginampang kag sang showbiz chika.
sa pagpanubalik sa Aksyon Balita Evening Edition. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Sa detalye na sa Balita International, naglamot na sa 2,345 ang napatay sa mainland China bangod sa coronavirus disease 2019 o kon COVID-19. Ining base man sa records ng National Health Commission. Sa karon ng mainland China, nakarecord sang panibag-o nga 397 ka kasos ng COVID-19 gikan sa 889 ka kaso sa tuong Pebrero 20. Sa karon mayara pa sang 76,208 kakumpirmado nga kaso sang among nga virus. Ang Central Province ng Hubei nga among sentro sang outbreak ang may na-report nga 106 nga dugang nga nagkalamatay kundiin ang 90 diri ang naghalin mismo sa Wuhan. Balita naman sa matag sa ganampang, wala gindayon sa Tokyo 2020 Olympic organizers ang training kon paghana sa ila Army of Volunteers bangon sa coronavirus outbreak. Apang ginklaro sang organizers nga ini ang wala nagakahulugan nga kansilahon ang mga hampang. Sa press release ng ginpagwa subong nga Sabado ginsiling sa Tokyo 2020, gina-postpone ang training bilang kabahin sa ginihimong atikang agod mapunggan ang paglapta sang infection sang COVID-19. Mag-aumpisa ang hampang sa 2020 Olympics sa Hulyo 24. Sa ato naman nga Balita Entertainment, ginkakas na sa nakibot mo kay Aksyon Marlon. Ginkakas na sa listahan sang 2020 Sinag Maynila Film Festival ang pelikula nga walang kasarian ng digmaan ng bayan nga una na ginakabing nga anti-Duterte film. Nangin kontrobersyal ang pelikula bangod isa sa mga linya sang aktres nga si Rita Avila sa iya karakter ang mga tinaga nga ako mismo ang papatay kay Duterte. Naibaluan ang karakter ni Avila bilang virgin sa pelikula ang hindi pabor sa ginapatuman nga war on drugs sang presidente. Una na ginanunsyo nga lakip sa 2020 Sinag Maynila Film Fest ini nga pelikula, apang sa anunsyo sa Facebook page sang Sinag Maynila Film Fest, ginpahayag nga ginapa-pull out ang pelikula sa festival kag hindi na inilakip sa full-length category finalists. Ini matapos ang pagbag-o sa pelikula base sa original nga script nga gin-aprobahan. Ang amo nga kaywatan ang patigayunon sa Marso 17 tubtob 24. Alas 6:34 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Nabatian detalye sang mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Pebrero 22 sa 2020. Gikan sa News and Information Center sa Aksyon Radio Bacolod ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kaupod kay Aksyon Elmar Madera with Aksyon na JM Baikin sa Technical Control. Ako naman Aksyon na Marlon Genovea. Nagapasalamat kag nagaagda sa Aksyon Farming Line. For more news, information, and commentary with Aksyon Brian Morden, magkasunod na. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,